Iloilo City Legal Office nagpahayag nga hindi na mag-imbestigar sa beautification head nga ginatudlo sa likod sang puwersahan nga pautang sa Iloilo City Hall matapos nga ini ang nagresign sa pwesto. Ini ang gitutukan ni John Sala. Ginkumpirmar mismo ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa paagi sa iya Facebook page ang pag-resign ni Ninda Atinado, ang tagpamuno sa beautification program sa syudad. Epektibo iya resignation sang June 23. Manumduman nga isa si Atinado sa duwa ka magin-imbestigaran sang Iloilo City Government sa ginaligar pero sa hanay nga pautang sa City Hall. Bangon sa iya resignation, ginpahayag sang City Legal Office nga hindi na magpadayon pa ang investigasyon batok kay Atinado. Because of the lending activities niya, for example, delay ang sweldo, but those are in the course of the investigation, supposedly. But then again, because she resigned, naging moot na. Nag-request man ang bata ni Atinado nga isa sa mga supervisor sa beautification program nga halinon sa OBO o kan Office of the Building Official samtang nagapadayon pa ang investigasyon. Bata niya is asking to be transferred to another office. So actually, it was just a though in the process of investigation, it's just normal nga i-suspend ka mo anay just to prevent any sa mga investigation because they are in a position where the supervisory position. Gintingon sang news team ang makuha ang bahin ni Atinado apang wala pa ini makahatag sang opisyal nga pahayag. Upuod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.